ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaroon sa ato sa ni Christmas countdown, 56 dias na lang nabili natin sa mga butang adlaw sang Pasko. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, yung punto alas 5 na sa ngaga. Welcome naman kami na magpalagad sa Pratutunan Bombo Report sa first edition ng pang-Domingo edition sa Pratutunan petsa 30 sa bulan sa Oktobre, ika-5 Domingo, katapos ang Domingo sa ika-10 bulan tuwing 2022. Kamusta na kamo? Good morning sa ating mga sugay, sa ating matagbulate, sa ating si mga kabombo sa kabuusan nga 61 mga kabarangay sulod sa Bacolod, subukan sa mga banok kasulad sa kabuusan sa atong silinga probinsya. Matulotog na pang atong silinga tiyempo, mabasa-basa pa atong sinidalanon dahil sa kapusan sang palibot sa sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bangod pa ni sang mga ulan pa nga nagatupa early sining kagahon kag kahapon o kagabi sa gapon epekto pa ni Bagyo Paeng. Despite katulad sa karoon niya nagatira dito sa area sang Luzon,
Of course, natin mga tinos-tiras, volunteer-volunteeras. So, kamusta nagbintanay sining Domingo adlaw? Kamusta na baklanay sining adlaw sang Domingo? Of course, nato sining mga mga driver nga aga pa man karon bugtaw, nagaprepara, nagahimos, nagapulo pangapeo para lawat balik pasada, balik biya sining adlaw iya sang Domingo. May malamig-lawig ang bakasyon sa aton sining mga kuturan. Wala siyang trabaho, was special non-working holiday. Pizza 31 po pag uno kalag-kalag, wala pagin siyang trabaho, wala pagin dyan siyang klase. Of course, aton mga mga kauturan ba may nag-night out pa kagabi, no? Pero kajutay lang si mga auto natin mayangwan sa ato nga nag-night out siya kagabi, Saturday night. Bukod man sa maululanon pa natin nga panahon. Of course, welcome naman natin nga mga guard on duty sa bungo. Mga security guard natin nga harap pa sila tagsa kami real responsibility. Mga guard natin sa mga pribado kag publiko mga ospital. Mga nagabantay sa aton nga mga importanteng edifisyo sa aton sining gobyerno. Mga mangisda natin, kamusta? Nagkanay-kanay nato sinikalauran, pwede tayo magsalig kay kasi nagahuyo-puyo pang mamlumadlos ng hangin after 2-3 kadlaw nga daw napurnadang papangisda sa atong sining mga kauturan. Relax lang anay ulo panilag sa atong sining kabaybayon kung kinagatan kay basi mabutang tabla sa alang-alang mag-monitor gain magpamating sa advisory sa atong sining mga government agency. Pasmente sa ato sining Philippine Coast Guard kung pwede na makamatamat mga mangisda naton sa ato sining kalalauran. Kapo yung tagsa din ka Domingo sang kagahon Bombo Dennis Rubica ng mga balita ngaton kapatamat balita aton ni Balon sa ato sining mga nagapaunang mga balita lokal, mga evacuees sa matamat na nagbalik sila tagsa pulian na malin kahapon sang hapon samtang biyahe sa atong Pascrap Kagroro mag-resume naman siniya nga aga. Samtang dugang paginaton nga mga balita lokal, isa kanalan, alagyan ito iya sa mga barangay Stefaniao, ginsirado anay, bangod na abang duta si dalom sa dalan. Bangod man sang mabaskog nga pag-ilig sang tubig. Sa ato sinibalita iya sa palibot sang pungsod balita nasyonal, ang National Disaster Risk Reduction Management Council nagrekomendar karon kay Presidente Bongbong Marcos nga ipatuman ang 1-year National State of Calamity bangod sa kalitan ni Bagyo Paeng. Samtang presyo sang LPG magasaka, samtang bili naman sa krudo kag gasolina magapanaog naman sa mabot yang Nobyembre 1. O kalag-kalag masaka presyo sa LPG ati uling lang ta magluto tasuman. Samtang sa ato siniya balita sa luwas ang pungsod balita sa palibot sang kalibutan dito iya sa South Korea, sa Seoul, South Korea, gini-report nga 146 ang patay, 150 pilason matapos na nagluntad ang stampede sa isaya ka-Halloween festival. Yan, takro pagtamod banog ingagaw man yung mga Koreano natong mga kultura, no? Sa muna mga balita, ang aton ni may mayang balita, ang aton nga pagtamod balita, aton nga hibalong siningaga papalagan siya platuntunan Bombo Reports first edition. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos na nakaligan sa tak na alas 5 sa ngaga mga kemenan. This time katuan taon na ito report ni Bombo Carla Philippine Source of Patrol. Kamusta ato sining babayan, kamusta ato sa Bridco Port, kamusta nga ato sining mga pagbiyahe sa ato sining mga kauturan nga na dilatar bangod sang pag labay man ni Bagyo Paeng diriya sa Western Visayas kalawigid duwagid kadlaw nga wala sang pagbiyahe ti kagabi nagpagawa na sing abiso ang Philippine Coast Guard sa pinaka latest nga kwanman weather update sang Pag-asa ngati why nakita diri na pinalom sa any public storm signal ni Bagyo Paeng tibosingon na magka-resume na sa pagbiyahe ng aton nga mga pascraft kag Roro vessel. Unless kung sa direksyon nila pagkantuan marapas ang storm signal
hindi gina sila kabiyahe, prote kundi mo lang niya panay man lang kag Negros. So, ay problema kasi naton wala naman kita karoon niya sang storm signal diri iya sa kabugasan mismo sa ang Western Visayas. What's the ma-resume ng biyahe sa aton siling mga roro ting aton subong nga senaryo pa matulutugnaw pa ato siling dalanon matulutugnaw pa ato siling tiyempo ti aga pa ambot nga may mga ara na sing pasero no kay sing kuti duwa man kadlaw nga stranded ang aton siling mga pasero nga magkatabok kun tani iya from Negros going to Panay vice versa ang alin dito sa Panay lin Iloilo nga gusto magbalik magtabok diri may mga nagka-stranded nga mga negosanong kita dito sa Boracay nga wala makabalik diri sa Negros bangod wala pa mag-resume sang Formos today ang pagbiyahe 2 days ng pagbiyahe bangod man sining bagyo yang si Paeng terribling hanot ni Paeng no Luzon, Visayas, Mindanao makaluoy dito yan sa Mindanao nga daw ato na lang gana sila sa panghigaron sang galom yan ni Paeng dito pa na sila dalman kay sobra na to sa gato sang gin-report nga nagkalamatay bangod sang landslide kag pagbas especially dito iya sa may area sang Maguindanao. At yung tumata sa ligad may sobra kita 100 ka mga individual nga na-stranded sa aton Sinibridco Port nga ginatipan man to sa aton sining Congressional Office sa sunod sa Bacolod ni Congressman Greg Estaya gindala dito sa aton ni evacuation center dito sa iya sa may barangay Takuling kag dito na temporaryo nga housing kaya kung daw mo sa Bredco do wala iban sila dasing facility ginabi nga magpatener sining mga na-stranded naton nga mga pasero pasin naton kagabi as of 11 PM nagpagawa na sa abiso ang Philippine Coast Guard nga pwede na makaresume biyahe nga aton nga mga pascraft kag roro from Bacolod going to area sang Panay mga kabinan. I-hoping subong nga aga basi damo ginising nga pasero nga magapila sa aton nga mga roro kag pascraft vessel halin diri sa Bredco Port padulong ya dito sa area sa Panay kag sa area man sa Iloilo. Mga kabinan kay tida iban to nga to why na bala nakasanded kay siya ginexpectan naton subong bangos long weekend naton kag pagsilba sa kalagkalag damo sa tiga Negros nga mapauli dito iya sa Iloilo sa area sa Panay nga dito mag-spend sa ila sila nga kalagkalag kay wala sang bagyo iban na sa Biyernes panay iban pa rin sa Sabado panay pululi dito sa Panay o iban nga bahay niya sa probinsya sa Cebu para ma-extend sa malawig-lawig nila nga weekend kag of course pag silbras ang kalagkalag vice versa nung halin dito sa Panay din sa Iloilo nga may mga himataman kag may parintin dito sa Negros gusto man nga di magtabok para di man mag-spend sa ila sila nga kalagkalag especially dito halin sa Cebu man pakadto diri mga kabinan amo na sila nato ng kuan ng sistema or ang plastada mga kabinan pati check tayo karon na sa aton si patrol pagpalili natin dito sa Bredco Port kag of course man sa mga balita na nga tipo ni Bombo Carla Defensor siniya nga kagano na sa Bombo Carla check tas patrol Bombo Carla, good morning! Kamusta ang palibot sa sulod sa Bacolod? Sa patrol, Bombo Carla, come in! Yes, Bombo, Denise, mabugnaw ang aton sining kaagahon subong ang aton sining kaagahon Bombo, Denise, no? So live kita diri subong sa may area sa public plaza. So ginchecker naton Bombo, Denise ang area sa Bredco Port. Damo kita may makitaan dito nga mga pasahero nga padulong na dito kag nagahingagaw no nga makasakay Bombo, Danis kay tungod nga na-stranded ini sila sa gikadlaw nga na-stranded ini sila tuwag ikalikadlaw no kay Biyernes Sabado. Oo, Biyernes Sabado wala ini sila nakasakay Bombo, Danis kag ang mga na-stranded ginbutang ini sila anay sa may barangay Takuling no nga evacuation area nga mambag natin nga regional evacuation area Bombo, Danis no kag ang iba nagpauli lang sila sinitagsa-tagsa ka mga puluyan to subong niya balik biyahina ang aton siningang barko diri sa syudad sa Bacolod by Iloilo vice versa
Bombo Danis, no? Madamo na makita sa may makitaan dito nga mga salakyan, giting iban may mga dala nga salakyan. So ato na nagapasulod na may nagapasulod na to sa salakyan sa mga barko at ready na ini sila yang padulong sa area sang Dumangas, Bombo Danis. So far as sa area naman niya sang fast craft, no? Dutay pa lang aton sini nga makitaan dito nga nagahulat sirado pa Bombo Danis, no? Ang fast craft. Ang roroya amoya ang open na Bombo Danis. Okay, ang sa Pascap, I think first step na do ano na alas 5:30 or alas 6 sa Bumkarla. Oo, yes, Bombo Danis, maulo adlaw na yan, no? Ang ila sini nga pag ako ng ila sini nga biyahe. That's why nga dutay pa lang pasahero ang to dito sa may ticketing outlet sang Fastcraft kag sirado pagidya ang Bombo Danis. Pero ang sa Roro, makita naton nga madamo nagidya ang nagapila. Way labot sa mga pasahero nga nagapila, may mga salakyan gid nga nagapila Bombo Danis. So busy na, no? Mambala naton nga masako na ang Bredco Port, Bombo Danis. Kapag labay mo to Bumbo Carla, gina kiti balaman hindi ka man ka pwede gid ka posting ka plastar kun way ka pahanugot sa management sa Bredco. Pag labay mo to Bumbo Carla, kamusta ang aton kanagatan? May bayon ta daw, hindi nagingman siling mabalo dabi or mabaskog pangayop sa hangin sa may bayon ta? So far, Bombo Danis, hindi nagitanto gid ka mabalod, no? Ang hindi tanto mabalod ang kadagatan naton sa subong kay mabatyagan man naton Bombo Danis nga hindi man baskog ang hangin sa subong kag kun dito naman yung sa may port ay di magitanto gid ka baskog gid ang hangin Bombo Danis. So do ka neutral lang gid, okay lang gid sang sambalod Bombo Danis na ukon sang hangin ni kakabatyagan naton sa area sang Bredco Port. Kahit ito naman sa Luzon niya si Kuana, si Baguio Paeng matapos hatag man din sing afekto sa aton diri sa area sa Visayas, presmente sa Western Visayas, Bumbukarla. Yes, Bombo Danis, no? So kabay pang magwa na ini siya kag magwa na ini siya Bombo Danis, no? Para at least nga ang aton sini nga mga kauturan niya kay preparado na ni nga aton sini iban nga mga kauturan kay tungod nga long weekend Bombo Danis. Wala man kita yan nag-expectar nga ang aton sini nga long weekend ya mapurnada Bombo Danis, no? So amo ni nga ang iba nakibot gid ako na gid na dugunan Bombo Danis kay long weekend kag as na lang ini sila sa ilang sinitag sa tagsa ka panimalay agang iban diri Bombo Danis wala na nagdayon nga magpauli sa ilang sinitag sa tagsa ka mga probinsya ay cancel ang tanan nga mga biyahe Bombo Danis. Kung magmayo ng tiyempo tas buong hasta buwas at sa aton nga mga sementeryo magmalamala na makapropanilo na tato kag makapang lingkiring to sa ngalan sa lapida sa aton nga mga minatay Bumbo Carla. Yes, sakto gid Bombo Danis, no? Okay lang ning iban nga mga patso nga wala nakabatsyag o kung wala naka-eksperyensya sa pagbaha ng iban diri Bombo Danis nakapanilo nati Manilo naman ini sila liwat kay na Bombo Danis naggabaha, no? Ang pila ka mga sementeryo diri sa Negros Occidental. Siya sa mga abtansing baha puti amo tong ulan Bumbo Carla nga kalawig pinakadlaw ti laban-laban lutak kining masumalang sa aton nga mga kauturan nga subong adlaw Domingo meron na mapakadto diya kapag lantaw magpanidlo mo kaya mo ning adlaw Bumbo Carla siguraduhon ta ang low tax ni kag danaw sa mga sementeryo ta hindi hamak po at ipanigurado gid na Bombo Danis, no? Lutak tanan higko tanan nga mga basura Bombo Danis ipanigurado nga amo gini ang makita naton sa tagsa ka mga sementeryo diri kapinta ang mga sementeryo nga nalubogid sa baha Bombo Danis. Sa kwan sa Banwasang Lakasilana kapon sa informasyon to gipuga sa ila sing PAO dito sa may sementeryo sa Banwasang Lakasilana gin sulog dito sing tubig baha kapon singaga galing iti kapon pagkalugto kon pagkalugto do nagsubside naman kuno sunod to sa ilang PAO
nga nagbuhi naman tong tubig at mo pa rin chikaron dito guro sa mga tag-iya sa mga minatay dito sa Banwa sa kasi ila sementeryo to kay base kon nagkuanto ba to lokal to mga pansyon or nanong simas to bangod gin sulod to sa tubig ba ibang galing bumukala makita naton sa picture ni padala diri sa PIO sa Lakasilian na ang iban to natunga agad ang pansyon mo sa tubig ba bumukala. Yes, sakto ginaabong madanis, no? So sa ato sini nga makauturan nga mayara sa mga himata nga nakalubong sa may sementeryo sa Banwa sang Castellana at ipadulungan lang ni nila bong madalis, no? Kay ti nalubogin sa baha ang sementeryo. So dapat ako na pabalota lang sila bong madalis para hindi man sila makibot, no? Kung padulong na ini sila sa sementeryo, puno kalutak ang pansyon sa ila sini nga himata bong madalis. Yes, kaya subong ko daw magkanay-kanay giman tiyempo ta kay nasi listening nga kagahod guro daw mga alas 3 to tupa pagani ang ulan. Pati subong nga adlaw magladlaw ni bumukala ko daw namin naman ang tiyempo kay sining paglakad ko daw nagnipis-nipis naman lang ganing galaw daw may nakita na gani ko iyang bituon mo. Ikaw daw namin, tiyempo, subungaga, pwede sila na makapamasyal to sa sementeryo kung lapit mo lang dila sa ila, tagsa ka mga panimalay para ma-checkyarin nila to kung kumusta itong mga pansyon sila, mga minatay, Bumbo Carla. Yes, sakto geda Bombo Dennis, no? Checkyaron dalay nila kay para at least nga kung mag-abot na gid ang pesta minatay Bombo Dennis at masindi na lang gid ini sila ya matulutawhay na ang ila sini nga pagbisita sa tagsa-tagsa ka mga sementeryo Bombo Dennis. So sa subong nga Bombo Dennis, speaking of pista minatay, ang public plaza diri busy naman Bombo Dennis kay tungod nga ang mga kauturan naton nga nagabaligya bala sang bulak ari na diri sila nagplaster diri sila sa may area sang public plaza especially diri sa may San Juan Street Bombo Dennis kung sa diin naghalin ang mga guest Bombo Dennis. Sinilangin sila guro kagahon na ginabot ay kay tikapor ginulan pa man mo. Yes, sakto gid Bombo Dennis, no? Sinilang gid ini sila nga kaagahon nag-abot diri sa may o kung nagplastar diri sa may public plaza tig iban diri gani may nahimo na ini sila nga mga bouquet o kung mga ano ni tawag bulak Bombo Dennis, no? Para sa mga patay na design na Manila nakabutang na sa plastic Bombo Dennis ang iban diri nagaplastar pa sa ila sini nga mga kiosko ginapang atukan nila Bombo Dennis. So for mga 60 ini sila kabilog diri nga nag-plastar subong kaagahon Bombo Dennis. So ari kani si nanay no yes Bombo Dennis. Carla pwede na ka-check ba initial no mga presyo na kiti kapon weapon na sila mo siniguro nga aga nag-plastar dito kasi maka plobang kota na sa ila ang mga presyo na subong kung dinali mga bulak para na ganyo pwede na sila da maka ang gusto nga magkadto sa sementeryo subong adlaw bumugala pwede na da kapit kabakal sa bulak. Yes, sakto gid Bombo Dennis, no? So ari si nanay pamakato na tol ko tagpila ang ila sini nga baligyaanay sa ila sini nga bulak diri Bombo Dennis no aga pag siguro si nanay diri kay ti naka ano na siya no nakabutang siya sang nakaplastar na sa kasi kagabi pa sa da Bombo Dennis. Nagabasik kagabi pa daya si nanay nagplastar. Amagid gani. Nay, mayong aga. Live kita diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Carla ni kagupod naton si Bombo Dennis. So nay, anong oras ka mo diri nagplastar? Sang kagabi. Kagabi ka pa diri. So diri na kamo nagtulog. Di wala ba kamo diri naka-experience sa pagulan-ulan kagabi experience So diri na kamo na nagpasilong. Dira lang May atop-atop naman pagka sang ulan. Okay, hindi naman gitas kung kitang halin mo. Okay, nay, diin ka mo halin, nay? Diri lang kami sa may Mandalagan. Mundalay. Pasitment lang kami budak. Okay, so mayara na kamo kadaan yung ginabalik ako. May ginaplastaran na kamo kadaan aside from the rest. Oo, sa Libertad. Libertad ka magkaplastaran? Sa may Mercury. Okay. So mga pila kamo diri kabilog na nagplastar, nay? 60. 60 tag pila ang inyo sinyo kiosk? Nagrenta lang kamo diri? Oo. Sa 4 kadlaw, 400. Okay, 400. So, ari na Bombo Dennis, no? Makoto na naton kung pagkila ang per basket sang bulak diri ni
Sino kayo pangalan nato, Nay? Ruby, Nanay Ruby. Nanay Ruby, ano gani? Apelyido naton? Pago. Pago. Okay, Nanay Ruby Pago. So, naitagpila ang basket sa bulak. 200. Amo lang gid ni ang Oo, may 200, may 150. Depende sa kada kuon. Okay, ang ining gina-design mo sa subong, tagpila ni 200. 200 pesos. Ang sagwa na naka-design, Amo man na siya. 200 man. Parehas lang. Ano kada ko ng 169? Gamay kayo. Gamay lang. Ang do, ano lang na, no? Ang wala uluyatan. Wayway. Ano yung may uluyatan na? Oo, ara. Okay. Ano ni nga ginapanggamit mo nga mga bulak na yun? Alin siya Maynila. Maynila kag Cebu. Way mambukal. Ikalaw ay subong sa mambukal kay gaulan naglaing gid. Itom. Okay. So, sa ano ni nag-abot ang imo sini nga mga bulak? Sa 28. Wala pa bagyo, no? Wala pa. Wala pa. May laki na kahingagaw. Kay ngagaw pero ang pang 29 namon wala na to na stranded. Di maabot pa na dire. Ambot lang kung may biyahe na ang barge guro iti makarga gina siya. Amo to ang pinakamadamo gid. Kay mamerdihan gida siya kung malambutan pa na siya Lunes or Martes, Oo. perdi na. Hindi niyo na magamit, no? Hindi na. Magamit niyo na, pero tipang adlaw-adlaw na lang. Oo, hindi na siya magtupa sa daw hindi ka nakabata kapital mo. Oo. So, tagpila manayhaw ang kada, bugkos o ano? Kapital. Oo, kapital. Pila na lang. 400 ang kapital, amo na siya. Sa kabandol. Ano nga bulak na? Sabi na kung ano na siya. Isa ka bandol, ano na lang. Isa amo ning yellow, Nay. Isa na nakabandol. Parehas na sila tanan. Okay. Ano to gali bang madalis? Ano Isa nga ka bandol ni 400 pesos. ano nga bulak Aning na? yellow. Ano ni Anong siya ka yellow? bulak, Nay? Mom's day. Moms. Moms. Kalabanan diri moms. Okay, lain-lain color, bombo Yung danis, puti, no? Meron mams pink, na. bombo danis. Yung puti, uting yellow na. Mams, ang puti kayong pink, mams na na. Yes, oo, moms ni sa tatan, Okay. bombo danis. Ano ni siya yan ay ang tawag diri? Ang ina. Inay, Aster. Ibis birthday. Ay, ini. Aster ni siya? Oo. Alay naman niya sa isang aster. Oh, sa atin di puti sa Maynila na yan yellow. Okay. Bumadalis ti Aster ini, no. Moms kag Aster ang bulak diri ni Nanay Ruby Bamadanis kag ini nagikan ini sa may Manila kag Baguio. So mayo magani Bamadanis kay nakaabot o kun na 28 pa lang na ship na ini dire. At least Bamadalis may iga display di siya diri sa may public plaza. So apat ini sila kadlaw. Kagati ang ila sinidiri nga renta is 400 pesos, Bambodanis. Damo bulak la subong, Bombo Carla. Kamusta ang presyo kung para mabis nagligad? Makuta si mabis nagligad nga nagligad bala nga kuan kalag-kalag, di ba nagligad kalag-kalag ya Bombo Carla. May mga protocol pa tato yan, di ba? Ang aton ganing November 1, November 2, siradong sementeryo. Pwede ka lang kakadto dito. Amo ning mga inadlaw, end sa October. Tapos first daw pizza 4 na to vlog pasugtan nga makapakadto na sa sementeryo. Net subong daw open ha. Kamusta subong presyo sang bulak kumpara sa nagligad? Abi mahal subong or barato sa nagligad kiti balanta basta mo nga daw dagsa ang bakla nanay posible guro alin to sa Metro Manila kay dito sa Metro Manila bumbuka lang padako da bagsakan sa bulak mo tawag na dangwa bla ha dako nga bagsakan sa bulak kalin sa Baguio kundi pa dangaling nga probinsya dagdag sa dangwa da kag from dangwa kaya mo na ginapang shipman na sa iban naman nga bahay niya sa probinsya sa Pilipinas or sa angalay naman abi sa area sa Cebu. Kamusta subong kuan kanina nanay ko parang nag last year abi ang presyo na simbulak sa halito sa nakumprahan nila nagsaka or nubo. Nay, kamusta sa subong ang presyohan na isang kuha niyo dito sa Baguio kag sa Manila? Compare last year. Daw amo man lang day. Wala nagbahay. Way. Amo man ang presyo yan saka man lang sa may 20 pulo, mumala na. Mula na iya saka. Saka, pero ang bagahe sa diraka, mahal. Pila ang saka binay sa bagahe? Compare last year. Kaysa kinarto na sa day, kinakilo. Okay, Kinilo ang karton. So, padala ka 100 kilo, ang iyang, iyang bagahe sa wing van, 1.5.
Muna siya. Di Pero mga pilabi na sa kada shipment ni. sa kada segment may 4 kami ka karton. Nakikidlaw-dlaw ka baligya kami. Oo. May 4 ka karton. Kaya ang unod sinaya may 100 kilos. May 50 kilos. Depende sa pagbutang sa bulak sa karton. Okay. So, Bombo Danis, di maka, ano lang ini sila, no? Tawag diri. Mambal naton nga barato ya ang bulak. Mahal ang pero ang shipment. shipment amo ang mahal. So damo Sakto subong na sing damo supply subong bastante supply ginakuha nila. Kamusta ang supply sang bulak subong nay? Bastante o kung kulang? Okay mo na. Okay, damo. Damo. Di subong Wala nga na galing. Mabukay la. Bombo Danis. Subong nga daw open na ta aton nga sementeryo. Anybody kakadto na anytime ano gina-expecta ni nanay abi ang baklanay sang bulak tara kumpara ta last year kay last year ti limitado, restricted, damo restriction subong nga open na. Ang expectation ni nanay mas magabakal ang bulak subong compare last nga tuig nga kalagalag. No, so na ano diri ang imo sini nga ginalantaw mas mabakal subong ang bulak kay ti pwede na ang tanan makapadulong kag open na gid ang sementeryo. Amo nang pamangkot nga hindi ta masabat kay man daway pa man kay tiga ulan-ulan daw ang tawo daw hindi magwa. Oo. Amo na. Pero mas mayo na lang malang ni kung mayo na malang ang tsimpo at yung tawo malakat gina niya. Subong di ta pa mabaktan kay ti bagpo pa man lang nagulaw-ulaw ang ulan. Oo. So kabay pa, no? Gabay pa. Nga grasyan ta sang mahal nga Diyos ah. Di nakabinta na sa haling kagabi until now. So na ikabinta na ikaw? Way pa. Wala pa. Way pa, may nabakal ang gabi. Tapos di mo. Oo. So wala pa Bombo Danis. Pero may mga suki ka na, Nay. Oo, hara. Okay. So may mga suki naman si Nanay Ruby Bombo Danis Wala, Madri ang ikaw pa lang din ay ang nakaplastar. Do ka nasigid sa imo plastar ka. Gabi pa sa mo. Oo, dahil kay hara mo lang damon balaya, lapit man lang. Mga kaugdanan mo, taga diin ni Nay? Tagad, may ara nga Granada, may Don Salvador. Tigla yung ila, dahil kaya mo na sa Cagao, na sila naglakat, kay tudo man ang ulan kagabi. Ano ni inyo? Organization man ni inyo, Nay? Ay, hindi. Ano lang ni, amo lang na kada tuig, danay lang kami di. Gusto may ara nga kada tuig, nga nag-aatipan sa ngamon permit. Nga siya lang ang gasaka sa GC. Grupo na Ano sila. kung kaisa gupod manggid kami kiti, hindi man pwede nga lain ang mapirma sa imo nga permit. So kanya-kanya ka mo may permit. Kanya-kanya. Oo, tapos isa na lang yung process. Oo, may ara yan nga kung kaisa, kung nabudlayan na gid kag mga kig ang NGC, nga damo sa amon, isa na lang ang ga-process. Okay. So, pero wala kami isang grupo or kung organisasyon. Wala. Okay. Kanya-kanya ni sila Bombo Danis, no? Mayra ini sila kaugalingon gid nga mga permits, and then kung mag-process ini sila ti may isa lang gid ka tawo nga nagakagto na lang kay ti madamo ini sila, no? Ti diri Bombo Danis ang magaplastar diri is 60. San Juan lang ni inyo plastaran, Nay? San Juan Street lang gid Ato inyo pa, plastaran. unsaga pa. Alibot man Pa-L. sila. Oo. Dito sa Piak Paged, Oo, ara. sa may ginaparkingan sa mga taxi. Dito? Diri na lang sa may unitap guro kay dito yaway naging pasugtan ni Mayor kay nagutok na. Okay. So Gonzaga, ako na San Juan, Gonzaga Street. Oo. Ang Kabangan- wala nila sila nga i-occupy. Kabahan Katedral, may ara nagabligya, Tinay sa Atubang Katedral, meto man dito. Way na. Wala na. Wala na diri na tanan. Dalang. Bayo, hindi namin ko ang sa Atubang gid mismo. Magaplastar sila dito. Ay, di pwede. Diri na. Dili. Okay. So, Bombo Danis, gimbawal ang mga nagabligya dito sa mga Ito may- bulak. Kaya makita naton nga kung kaisa, may mga bulak nga, o kung may nagabligya bulak dito mismo sa gwa sang San Sebastian Cathedral. Sa Subong Bombo Danis, gimbawal, kay tiari di sila nagplastar. Ang sa likod to yan ay, Likod sa din. Sa- Ato may ay Ilan na mintin ginako? to ya ho. okay. Mintinar dito ang sa likod sa Bombo may Danis. Center. Oo, likod sang Bay Center. And then ang sa San Sebastian Cathedral yati ginkuha sa ini sila. Hagdiri ini sila magaplastar Bombo Danis. May rose man to si nanay na kuano na uyatan rose to. Oo, may rose sa Bombo Danis Pila kada yan, rose basket, na? no? May rose. Tagpila subong ang stems sang rose, Nay? 300. At 200. Okay.
So tagpila ang iya bandol ya. Way bandol, 1 dozen lang sa dozen. Dozen. Pag makita ko dito kadutay na kay Rose. Jutay lang ipadala dahil kaya hindi siya hindi siya magtinir. May pang moms kay matinir. Oo. Pang Valentine's lang yung rosa, pang 1 day lang yung blao. Bukarla. Amaged. Amaged pang 1 day lang gid. Pang Bro, Valentine's lang gid doon. Ang naplastada na nga bulak sa basket lagi ng butang ko ay nasa iban nang do iban pa bingan na butangan dara do iban na ng stand dibla may stand daw ay na do ako kati mostly kung dabagat to kasi mentiro do mo na lang pinaka-komportable nga na butang sa basket mo dalon mo abi sa cemetery bumukarla no do mostly do mo na da. Yes, sakto gid. So naya wala ikaw ya sa mga standi diri nga design sang bulak nakabasket tanan. Basket na kag mga pat bala at Oo. na. Amo lang na. Okay. Pero nag-design di ka mo yan sang standi. Para. Okay. May araman sila ba madanis pero subong ya ti kay tungod nga mahapos ya bitbiton ang nakabasket kag ang Rio nakapat bambodanis ari gali nakapila ni 200 man ni no. Okay nakapat ya bambodanis na balang ang ano ni kay tawag yang sudlanay Inang pat. pat Tira na do ang do pat. plastic. Hindi ang ano gid bambodanis ang ano Clay, gidya, duta. bambodanis. Do mistira gidang clay. Yes, clay gid siya ya. Okay. Clay siya bambodanis. Misitira. Ano patukaan manok. Na da clay gina siya duta gina siya. Okay. Clay gid ina siya ya. Okay, ito 200 So amo man ni ang na. ila. Bambodanis. 200 man ang presyo. 200 pesos kag aning nay ang basket nga ni wala pagkalimbulak kung pila niya. Ay wala bulak dai. Are, amo na. 50. 50. Pero butangan mo pa ni karang bulak nay. Oo. Okay. Pero kung mabutangan na siya bulak, pila na? 200 pesos. So, amo ni Bobo Dennis, isa sa mga design sa ila sining basket, no? Nga bulak at ang 200 pesos. And then, ang area, 200 man ang ginadesign na ni nanay. And then, nandiri sa may gwa, amo man. 200 pesos. Amo na ni ang may bulak, Bobo Dennis. Makita to na may dahon-dahon man sila nga upo. Doon ano mga dahon-dahon ni bakal man nila dala man sa order kung bulak na ni kay kung makita naton daw mag-order ka di ba daw bulak lang gid yung mga dahon-dahon nga gina-design sa palibot sing basket din na yalin. Nay, ang dahon, nay, di ini siya yahalin, ginabakal nyo man na. Oo, dahil ginadulong. May gadulong. Tagpila na iya. Tag 30 ang bugkos. Di na siya yahalin. Ng Granada. Okay. So, Granada ang supply sa inyo. So mo nang Ano na sa mga dahon, ay man? Sal, tag pistel. Okay, Rosal kag pistel. Pistel. Ang tagmay na mo na siyang pistel. Oo. okay no. Okay. Nga lata may mamayo mo mag-design no ti pila ka bilog bulak buta mo lang dahon di daw namin ang itsura bumukar la do ka attractive nga bla experimenting color white and red, white and yellow, or may arada nga pink abe. Ito do ka attractive naman tanawon do ka namin naman na bumukar la mag 200 guro na daw okay naman ang presyo Ang magigani Bombo Danis no kay usually do mo ni siya ang presyohanay 200 and may rasang 150 pero kalabanan diri nga na display ni Nanay Ruby tag 200 pesos Bombo Danis. Okay, so moto naton nga gusto magpadto sa ilang mga minatay sininga daw sementeryo, kulukanay ng tiyempo pwede na sila da kalabay sa plaza ta. Kaya ara na makagabaligyan na da, pwede na sila kabakal sa nga bulak pumukala. Yes, pwede na gid Bombo Danis no kay ang aton sini nga makauturan diri nagaplastar na ini sila. Pwede gid din sila makapili no sa ila sini nga mga bulak nga gusto nga pagadalon sa ila sini nga mga himata Bombo Danis. Then expectar naton starting today bukas kag sa pizza uno gidya amo nato ganila uban nga pagpadulong sa aton nga makauturan sa tagsa ka mga sementeryo. Yes, sakto ginaaba madalis di 4 days ini sila malawig-lawig pa ining mga plastar diri sang mga bulak pag gusto ini sila pili diri abo madalis kay pi-apat man ka adlaw. Sige. Yes, Bombo Danis, gikan diri sa Publica Plaza ini si Bombo Carlo May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo.
Damo salamat Bombo Carla may defensor report ni Bombo Carla gikan live sa may Bacolod Public Plaza so ara na nakaplastar na aton sining manong buligya sa Bulaca from corner sa San Juan Rizal going naman niya sa may dalan sang Gonzaga no ara da mga magbiya sa Bulak pwede na kumunta kalabay pwede na kumunta kage magluwas aton permanente nga mga manong Bulak tra sa likod ya sang Bay Center naton no pwede sa plaza Muna mga transient na sila after sing kalag-kalag, why na sila daya, kaya 4 days na dila sila nga permit nga ginkuha sa aton city sa pagbaligya na pag-display sa ila sila nga mga bulak. So pwede na muna kapit, pwede na muklabay, pagbakal sa nga bulak, padulong sa tagsa ninyo ya ka mga sementeryo kay today o sa subong adlaw buwas kag until sa November 1 ang nag-expectar naton nga pag dagsa sa aton makuturan sa mga sementeryo. Ate subong expectaron daw magadto kani subong adlaw sa sementeryo ni Lotak kini kag Danau ang imong mga sumalang didto no kay ti way pa nagmala daan ang aton nga kadutaan after pila ka adlaw kun sipon ta do mga apat gid mo o 5 gid kadlaw nga mga pag-ulan-ulan naton nga na-experiencean. Ting last 2 days ta mo ito medyo malala kay mga may pagbaha no so wala pa ni magbala-mala aton nga mga sementeryo magpadulong mo dira pipragid ka mo kay base bla pag lapak nga maglamutak mo dira sang Danau kag Lunang. Kaya supoy nga adlaw maginilauman kita mga padulong na sa mga sementeryo mo una nga magaduaw especially mga lagyo bla nang ang iban halin pa sa iban nga banwa ang mga kadto sa pika banwa para magduaw lang hindi na niya magulat pa sa pitsa uno kay pitsa uno sako na ti iban subong adlaw or buwas nga adlaw iban gani ko wala tayo nagbagyo sa ligad nga adlaw bisang sugod sa Biyernes iban niya sa Biyernes matamat na nang halin ka bito sa dito ko sumong istar sa norte may mga minatay kaya sa Bacolod, tiba niya 2 days before yung kalag-kalag, mabisita na sa Bacolod, no? Para sa pitsa uno, hindi na magsako-sako, ibalaan naman pitsa uno, ang volume sang pasero naton, tama na kadamo, ang magapadulong sementeryo, tama na kadamo, tumigutok-utok lang mo na iban nga early 2 days before, esuwente kung lagyo sila yan, nagabisita na sila sa mga minatay nila. Galing kiti balanta man sugod sa gito no sugod ulanaw Miyerkules, Huwebes, Biyernes, kahapon Sabado. O di ang iban nga nagaplano mabisita 2 days before way maka tigayon ti espiritu ta subong adlaw, buwas nga adlaw, until sa wana mo ni pagdaguso sa aton nga mga katuran sa aton tagsa iya ka mga sementeryo. Di ba kay pag-checkya nato sa nga last week pa lang niya sa wala pa ginulan Sabado, Domingo, Lunes, Martes ya at least ang mga sementeryo naton preparado naman ang mga caretaker sa pagbaton sa mga posibleng mga dagsa dira ang mga kauturan naton ang security measures sa aton kapulisan na plastar naman niya nila as early last week pa. Ginawa talaga ang adlaw sa pagdaguso, ang adlaw sa pagkadto sa mga pumuloy naton sa tagsaya ka mga sementeryo. Tapos respektaron ta subong ng senaryo naman after sang pagkuha nato antos naton sa kay Bagyo Paeng mga kabinan. Ang kilala ko niya ba ang amon ding lalaban no duwa nak basket nga wide matandog kay hindi man kakapanghala ito kay hindi magmala kay gaulan man di damo ginapurnada nga malago damo ginlago ay malaban bangod sining maulanon nga tiyempo dala ni Bagyo Paeng mga kebenas ning ko kun way halayan may kuan man may laundry man palundre ti laundry ka dala naman na dryer. At least hindi ka na maghulat o maghalay dagduwa kadlaw nga magmalako naman ng tsimpo. Kaya after mo labay pa dryer mo lang solve na ang buto-buto pwede ka na may sok-sok na sunod adlaw. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 40 minutos na nakaligan stock na alas 5 sa ngagan yung natutunan Bombo Report sa first edition na maga pa na balik makaligan ang mga pila ka mga importante nga mga pahanumdom.
Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang Balik na rin pagpalangan dyan plan, tutunan Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio, Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligan stock na nga las 5 sang agad. Kita na yung makamilan, no? Kaya natin inasturya na ito ng kalag-kalag, ang Halloween, no? Masubo ng kuwan man na balita para iya sa mga Korean, sa mga South Korean, kay kagabi ilang gid, isa iya ka wala ginalauman nga insidente naglunta dito iya sa isa ka Halloween festival sa may syudad sang Seoul sa South Korea, sa karon ang pinaka-latest nga body count 146 ang patay, 150 ang pilason matapos ini mga biktima ang naipit sa magluntad ang stampede sa sining ginpatigayon ginselebrar nga Halloween festivity dito iya sa may Itaewon kon Itaewon district sa syudad sang Seoul kagabi lang gid mga kabanan kay sunod diri iya sa mga otoridad kapin kuno Shin Mil ka mga pumuloyo especially nga mga lamaron ang nagpakigbahin sa sining ginatawag nga biggest outdoor Halloween festivity. Since nga ginpatigayon ini o kung una yung ginpatigayon after sang COVID-19 pandemic, mo daw nagkuhan ng taguro, nalipay man to mga Koreano, kaya after sing duwa ka tuig nga pandemya, daw bago nung sila ka-held sing kangay sining festivity, pag tilipon, kaya kusabagay ning Halloween festivity, kinandar man to ginimo iya sa Seoul, galing 2 years nga nagpandemya kita, first time man ginimo, amo nga nagdagsa, ang masubra, Shinmil, ka mga individual, particularmente mga lamharon, ining mga young ones, mga hilig man niya mag-party-party na mga lamharon, sindi sa aton sa Pilipinas. So, suno iya sa fire chief, sang Seoul, si Chong Seong Byum, nga sa pag-abot sa mga emergency workers kag mga rescuers di kinamudamo na sa nakitaan nila nga mga tinuga nga mga lamaron, mga young ones ang nagahiligda na sa dalan kayo na naipit inisla bangod sing kadamuon niya sa mga mga tawo so naging pang tagaan na sa CPR. Ini mga kitaan na nga nagahiligda na sa igad sandalan nga mga pamatanon kay singatonti amo ni naglungta dito. So ang ibante nagkalamatay gid gibang ipandala pa sa ospital kay sila to pinakalitis ni 146 ang patay, 150 ang pilason nga pa karon sa mga ospital ipandala kag damo pa di kuno sa ila sa mga wounded ako injured ang aras sa critical condition. So suno iya sa fire chief ng Seoul nga ginalauman nga magasaka pa ang number of fatality. But sinungaling 146 iya ginalauman nga madugangan pa ni. Bangod kadamo pa sa mga injured nga gindala sa ospital ang ara karon niya sa critical nga kondisyon. Paano paano nagtabo ining pag ginutok kay sunod diri sa mga
otoridad, superintendent sa may Taiwan District, ini sila ara man tani ko naman mapadulong ya sa galibot mga sagali, no? Nagalibot sila o galing kay tibangod si kadamuon sing crowd, siyempre naginutok kamo ng iban nga nagkalaipit, way nakaginawa, naipit na mo nagkalalipong, kag sinataw ti iba niya ti way gid makwan, way gid matabangan, bangod sang guro ti ang patal nga mga injury iban to way na to nakaginhawa, nagkalaipit na to, bago na trap na sila sa kadamuon niya sang mga pumuluyo nga pakigbahin kay iban to nagkalalapakan, ang iba nagkalatumbahan sa kasubong man nila to daw kaangay kuno sang domino effect bala ang nagkalatumba lang kat siyempre kung ara ato kon sa likod mo to ang volume sing tawo to nga madaguso man paabante nga direksyon ti kun sa punta tubangan ta karon gutok-gutok man di ba to ka abante to ti kun ara kamusto nga kamo gito yung laban-laban maipit amo nila nagluntad nga nagstampede so kadamo sa mga nagkalaipit dito, bangod man sining kadamon sang mga tao so ginausisa pa ko dito iya sa Seoul, no? Especialmente kung ano giblang plastada nga way ni mapagar, way matagaan sang kuanabe nga tawag nga pagsulundan sa sining pagdagsa sing kapin or masubra shinmil kamalam haron sa sining Halloween festivity dito ya sa Taiwan District sa syudad ya sang Seoul mga kabanan. So ini mga nagkala injured karon Inato gitagaan pa niya sa pagbulong, pagtamod sa mga physician sa mga ospital nga gindalaan sila dito iya sa mga syudad sang Seoul kasi nadamo pa na sa mga nagka-injured ang ara karon sa critical nga kondisyon. So ginasuisa pa rin siyang Korean authorities, no, kung ano ginang sa likod sini, no, o nga ang nagluntad yung stampede nga nagtugas ang kamatayon sinato na sa as of today, no, as of this broadcast time, 146 ang figure nga ginpagawa sang South Korea kon Seoul authorities nga mga nagkalamatay ning 146 kung niya actual ining countdown, actual ining body count na sa mga nagkalamatay sa sining stampede, sa sining Halloween activity nga nagluntad kagab ilanggid dito iya sa may syudad sang Seoul sa South Korea. Dogin kwan maguro, dogin dogin ano gitawag blado ka tuman ka excited guro sa mga Korean young ones kaya mo after 2 years ng pandemic subong naman sa nakapatigayon sining aktibidades sa mo to nagdagsa ang manumudamo mo sining kasinmil si Pabla doon kadamo ina oh my God, sa ato legal pag maskara festival tadi along lakson terrible man ang tawo pagduway nagkaangay sini kiti at least guro do na control ang crowd, no, do alerto man ang crowd, no, do hindi magiging tama gid kagutok abi kon silinta tini ang area dito Shinmil sa Blacadamos na naginutok nga sinato nagkalaipit ang madamo nga mga timo mga si Pablo yung mga Korean kaya kita kati Korean daw yung kita Korean nga lagko ang Korean yung gagmay lawas mo waya be buyon manigpis yung lawas sa mga Koreano tilit magdasok dahil mag-inipit no malang ipugong sa lawas mo dahil kung inipis ng lawas mo muning sige tati kadamo gid sang nagkalamatay no sa sining natabo nga stampede kagabi dito iya sa may Seoul, South Korea. Oras ang Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligan stock ng alas 5 sa ngaga. Wait na panahon din pagpalagad siyo platuntunan. Bombo Reports, first edition. There's Christmas in the air, you
can feel it everywhere. 56 diyas na nabilin bago makabot ang adlaw sang Pasko. Sambay na kamo sa mga balita, tipo niya sa Bombo Radio Bacolod ka, of course, karoon alas 6 media sa ato sining Santos nga misa, live sa Gapon ha, dito sa Our Lady of Candle Parish, mga kabinan, sining adlaw yan sa Domingo, katapusan na Domingo sang bulan sang Oktobre. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si